Naglugdang sa tunga sang kadagatan sa kobsang patnungon ng Tike, ang ginasakyan nga gamay nga sakyan sang grupo nga nagtambong sa biray nga isa ka aktibidad sa Banua. Suno sa isa sa walo ka mga sakay, nagboating lang ang grupo. Tubtob na si Platanila nga matamat nga nagasulod ang tubig dagat sa ila sakyan. Madasig nga nagdamo ang tubig, tubtob naglugdang ini. Nakasalbar ang mga sakay sini matapos na rescue sang isa pagid ka sakyan. Patay ang pahinanti nga si alias Arvin matapos naglapaw sa dalugon nga porsyon sang highway kag nagbaliskat ang truck nga ginamaneho ni alias Drew. Wala naman nasamaran ang driver kag duha pa ka mga sakay sang truck. Ginapatihan nga bangod mabugat ang karga, wala makontrol sang driver ang truck rason sa aksidente. Dedo na arrival sa ospital ang 16 anyos nga solterito nga si alias Noy matapos malumos sa suba sa barangay Batuan, Duenas, Iloilo. Sunod sa Duenas MPS, samtang nagatinlo sa motorsiklo ang biktima upod sa iaduha ka mga abyan. Gulpi na lang ini nagubog sa suba kag wala na nakabutwa. Posible sunod sa kapulisan nga wala ini nagahibalo nga madalo mga mga porsyon sang suba, rason nga nalumos. Dugang pasang kapulisan, hindi makahibalo maglangoy ang biktima, sunod siya mga abyan.